Mga lugar sa Mindanao liwat nga gintay og sang linog kaina sang aga. Eksperto nagpahayag nga dako ang bulig kung may ihibalo sa mga dapat himuon sa tion sang peligro. Yaring balita nga aton gintutukan. Alas 9 kaina sang aga sang nabatyagan ng 6.5 magnitude nga linog sa mga lugar sa Eastern kag Central Mindanao. Padayon ng rescue operation matapos may pila ka mga building nga nag-collapse. Suno sa Iloilo Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, dapat nga mangin alertong publiko kag importante nga hindi magpanik sa tion nga magluntad ang linog. Pagdalagan mo, nagahulag ang imo tapakan, ang salong, matumba ka malang, mabinungguan ay ang iban, masunod, magresulta sang more injuries kag ara gin ina sa study. Nga kalabanan sa nagkalamatay, kalabanan sa nagkalasalamaran, ina tungod sang ginatawag nga stampede o kung ginatawag panic. Importante man nga seryosohon ang mga ginahatag na seminar kag mga earthquake drill. Yung pagkasundo na naton nga mag-cover kita pareho na sini. No? Sa diin pagatabunan naton iya sang aton nga kamot, ang ibabaw nga bahin sang aton nga ulo, kag ang aton nga guya. Masami nga ginakalimtan o kung ginalangulanguhan lang ang ginatudlo nga drop, cover and hold apang suno sa PDRRMO, dako ini nga bulig sa tion sang linog. Duha ka adlaw lang nagligad sang naeksperyensyahan ng 6.6 magnitude nga linog nga nasentro sa Tulunan, North Cotabato. Upod kay Hans Desierto, Daryl Marie Sarmiento, 1 Western Visayas.